Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Onse minutos nakaligan sa tak ng alas 5 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon sa tanan, welcome sa isa naman ka edisyon sa inyo sa nga palatunturan. Action Reports After Edition. Yari kita sa unang Miyerkules sa bulansang Mayo tuwig 2022. Inyo ka action Marlon Hirvoya, isa naman ka mainit. Papaang-paang kag nagabaga-bagang kahapon anon sa inyo sa ding tanan. Kung na daw kainit sang panahon, amo man ang kasingki subong sa mga isyu pamulitika, istorya sa kampanya kag kubakubadughan plus sa kurog-kurog tuhod sang pila sa deka mga kandidato. Tangod sa mga adlaw Mayo 4, 2022. May ara sang apat na lamang kita kaadlaw, apat na lang kaadlaw o nagatika-tika. Akag nagahabil-habil. Mag-abot na ang Mayo 9, 2022 nga piniliay. Ang bubuan na isang puwersa plus may paaman pang kwarta. Subong amat-amat ng mabatsagan ho. Ang mga ginamos kag baho. Asa nga pila sa deka mga kandidato, amat-amat naman nga nagaosbong ka nagapanimaho. Ang mga balita subong sa eleksyon, abantay sarado sang publiko. Sige lang, steady lamang kamodera ang palatunturan Action Reports After Edition nga nagabulyada sa inyo tagsa alas 5 sang hapon tubdo alas 6. Nagapangalagad, mga dala sa inyo sa kung anong senaryo subong labi na sa patag sang pamulitika. Ang inyo ka-action Marlon Hirvoya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano tonta na mga nagabaga nga mga balita sa bahin sang balita lokal unahon ta. Religious endorsement sa mga nagakandidato sa eleksyon. Nagresulta sang pagkinorisong sang iban. Pero may ara man nga nalipay na, nagtumbo-tumbo pa. Man na diri sa Negros Occidental kag Bacolod. Ang mga kandidato nga ginpang-endorso. Kalabanan nagsig ang kadamaan sila magsig pinadayaw. Magsig pabalo sa publiko nga sila ang ginsuportahan dungan sa pagpasalamat sa sining religious group. Ang iba naman nga ginendorso so Santa Maria Elementary School, Patawara, nagdugang ang ilan sa nga pagkahambog mo. Kag tikalon. Man ara permi ang alan gagwa sa mga surveys mo. Tigindugangan pagin sang endorso sa ring grupo ni. Hindi basta-basta grupo nga nag-endorso sila. Nimo dabo na mo minilyon mga miyembro sa Bogos nga Pilipinas. Sa mga probinsya, sa Surag kag Banwa, ginatos man kalibo. Ang yuhom sang ila sila nga sungad mga ka-aksyon, galalawas man mo. Kay manti nagdugang ila sila nga kapag-on kag kumpiyansa. Ang iba naman nga wala gin-endorso, di maano kabida, mabarangisi ka. Siyempre ng imo sa ding reaksyon makurinot gid. Makolorinot gid ang imo sa ding nawong. Labi na sa mga dihado kag layo-layo gid ang posibleng apukan. Daw nadugangan pagining ginalukdo nila nga kabudlayan. Sino ba lang ang mga kandidato doon sa Negros Occidental? Kagasunod sa Bacolod ang gina-endorso sa ring ginakabig impluensyado nga religious group. Aber ko may tiyempo ta kilalahon tari.
Kagko na rong ila salita sa tagsa ka mga reaksyon. Aksyon Radyo. Iban nga balita lokal, Councilor Gamboa nagabagabay sa tagdumalahan sang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional nga Hospital. Ang ila ginapangabay diri ang ginapangabay ni konsihal preventive kag safety measures. Angot sa dumduman nyo, naglumpat ba lang ang pasyente sa ila sa ringa building kabanti kadwa na rin kabeses. O nga natabo ang ining sahi nga trahedya. Las kontane ang ining problema gyapon no, ang ining pag-antos permi sang mga nagabantay mga watchers bla sang sa ring hospital. Dugay-dugay na riho, way gyapon matagaan isang kasulbaran. Ara kilidalan daho, nagahumlad lang sila sa nga banig. Ay ban ginatulugan, karton lang ka matindi ka man to magkapalapit to. Dito sa maya sulod sang compound or dara sa gwa lang mga kaakson sa lobby dara sa emergency room sang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sino nga tarpulano o kung tarpulana makatropangod siniman kag makahatag sang solusyon sa problema nila man. Maluoy ka na lang sa ila sa ring sitwasyon mga kaaksyon. Nagalibog ng ulo nila sila sa maleran sila sa ring pasyente. Amo pa ng ila sa ring sitwasyon daho. Kabay pa nga matulopang dani sang aton sari na mga aras gobyerno Mano ospital ini sang gobyerno mo. Napaidalom sa regional nga talatapan 517 na 517 Action Radio Philippine Standard Time. Ay iban sa nga balita sa bayan sa lokal. Isabong operations bilang na ang araw mo. Ano? Isabong operations ara na sa Tagi Matayon. What? Dali na lang. Kung baga-araan lang sa ICU, 50-50 ang sitwasyon sang Isabong operations. Ang DILG Region 6 paagi sa ila pamuno nga si Juan Ingeniero ari sa Bacolod kay na. Agin siling niya ang ila sinigi na ginaplanuhan na nila ang paghahimo sang monitoring, ang pagmonitor sa mga Isabong operations electronic o online sabong nga operation diri sa Western Visayas sa Region 6 kamanti Region 6 ang ila sa nga jurisdiction mo. Siyempre kabulig diri ato sa nga mga katapo sang kapulisan. Ang kapulisan ipangabayon nila ang pinakatinutuyo diri sa ulihi ang mga matuman gidang pagpauntat siri. Bangon ang nagmando diri mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang pamangkot diri mo ni. Kung balad dalayon gidman nga madula ining Isabong ni, ayhan dalayon na gidman, kag hindi magbalik. Tamo sa nagakolorisong ho, nagdamo sa mga nagtaas naman kilay di. May mga panaming akong pantapat balang gobyerno naton di. Matapos ang pila ka adlaw si Mana akong binulan, ang butang tabi naguntat gidman. Tapos si Mana bulan, inadlaw, butang tabi inadlaw, si Mana akong binulan manda. Ayhan hindi ini magbalik nga sahi sang operasyon. Piho gid bilang nga madula na sa kag hindi na magbalik. Tamo naman sang nakahibalong pila na ka mga direktiba kag mando ang ginpagwa sa ato sa nga gobyerno nasyonal pagi sa kay Presidente Duterte nga ang resulta sa una piho kag pino. Di bla? Tamo sa nagadayaw mo kamanti mayara sang kaayuhan na ginatuga ini mga direktiba mga kaksyon sa aton sa nga administrasyon. Ang una gid nga ginaproblema diri kay makaligad ang pila ka bulan bumalik nga daw pareho lang sang isa ka balikbayan. Gabalik mo? Una sa listahan, ining road clearing operations. Ining pagkakas sa mga illegal nga struktura sa kilid sandalan. DILG man ang ginatagaan sang papel, ang ginatagan to sang obligasyon nga ipatuman ini.
ginpaagi sa mga local government units sa kun LGU. Base man sa mando ni Presidente Duterte. Ang online sabong mo man hindi bala? Duterte man ang nagmando, ginpaagi man sa DILG. Pero subong lantawan yo ang road clearing operation kag bisan libuton yo sa Negros Occidental labi na gid diri sa may syudad sa Bacolod. Bisan hindi ko na bagihambal ko na nung resulta sa paglibot nyo. Balaan kag makita na sa inyo sa nga kalimutaw kung anong ginatumod tadi. Simple lang ginabot silingon tadi. Agi lang sang ulihi nagabalik man nami matiande. Hindi. Pantayin nyo bla. Mauntat gimana siguro kamanti direktiba ni preska pa ng direktiba ni Presidente Duterte. Madula gid man mandamo ang damo ang yakatahap sini mo. Kay ara pang monitoring team, ara pa nagabantay nga mga otoridad, ara pa nagabantay ang mga taga-gobyerno. Pero lang tawan nyo bla makaligad ang pilakbulan, bisan butan na lang pilakbulan na lang. Malawig-lawig butan tabi 2 bulan be. Di ka magpati nga wa isang may mabalik nga isabong operasyon ha. Magluwas lamang kung mayara sila sang ginpreparar na kadaan nga pamaagi nga pananglit nga mayara sang nagahana nga magpabalik sa isabong operasyon. Inang tawo or grupo sa likod sa ng isabong operasyon nga nagpabalik. Why na bala damo itsi-buritsi? Sampulan diyon sang kaso Aksyon Radio. Inaguro makahambal ta. Nga piyo-piho nga sahi sang direktiba. Isa lang na ang road clearing operation, why padalabot ang iban? Parastan dala ng iban. Dahil 5:22 na taho. Sa ring abahin, hibalon taray ang ato sa ring sitwasyon sa pila ka mga lugar na rin sa Bacolod City. Traffic report kag dugang observation report. Sa ato sa ring patrol basta Miyerkules, Action Eden Aboso. Sa ring mga tanong Action Eden, may hapon, please kabin. Good afternoon, Christian Mar. Nagtatanan natin ng mga action do kasako sa mga puso-puno, kasako sang dalanon, kasako sang social media, especially hilapit na ang election action bar sako na ilis ang mga profile picture nga may nagkalinain nga frames ang ginasuportahan nila nga politiko. Subong di sini nga hapon kadamo sa mga nagasuksok sa mga kung ano-anong kolor nga mga t-shirt nga may pangalan sang ila sini nga mga luyag ibutang sa pwesto. May mga nagakapyot sa mga banner, sa mga tarpaulin, sigad sa dalan, may mga nagasugat nga tricycle, sakay ang mga persona nga nakasuksok sa amon nga mga bayo na do kasako sa election mara dala pa mga kabataan, dala pa mga tigulang. Ang pamangkot na sa iban pati mga kabataan dala ni do wala hindi pa man sila kaboto pero kadamo ka doka ano sa election mara amo na balang lapit na daan pila na lang kadlaw election na ginakultaan ang tanan hindi lang mga nagapapili hindi lang politiko kundi pati man ang mga supporters ang mga avid fans gidya bala nga kumbaga tanawon mo hindi man literal pero arab lang panginmatsan ang ila sini nga ginasuportahan nga kandidato kag amo man ang muda subong nga topiko sa mga kapihan amo nang topic, amo ng agenda sa mga nag-ilistorya sa mga kapihan, especially sa bayan dito sa downtown area, Action Mark, kay amo ng mga inoras, antes magpuli, ang iba halin sila trabaho, naghahapit pa, nagapulo pamahaw, kay para na ipadula, bala sa ginatawag nga traffic, kagutok, kay kung amo ni oras magdungan, kagidis dalagan sa traffic ko, video traffic, especially dito sa may bahin, sang Burgos, Lacson area pasaka na dito pa Burgos Public Market hasta gina dito Action Mart sa may Lopez East
tolerable lang man ang dalagan sa trapiko galing kay ti kisa tungod sa kalaba sang linya kagkadasig sang countdown sa mga traffic lights sa munay kisa kapila kapag ka stop antes kakatabok dito sa bayan sa circumferential road pero ti tiyaga lang sa aton siniya ka-action sa may Araneta Street naman amo man action mark kadamo dan sa mga pasahero nga sa lakyan nga nagabiyahe kag kalabanan nga ruta diri ginagagi kag makadamo man sa mga pribado nga salakyan of course ara man ang mga motorsiklo may iban pa may mga tricycle pa kag ara man ang nagabike ti sakto dito kag ginang mention mo about sa clearing operation balati isa sa gina-clearing operation daan ang mga bike lane di paano subong makakuanhawan ang dalan nga hindi mag-ugtas ang iban nga mga drivers sa mga nag-intra nga bike sa dalanon kay hindi malabyan ang bike lane given nga ginahimo parkingan sang iban nga mga salakyan hindi mo man mabasol ang mga naga-bike nga magpatunga na lang tungod ang ila sinialagyan gin-occupy naman sa mga salawayon man nga mga drivers mga walang pakiramdam di sakto ginang hambal mo sa una lang na ang clearing operations auction mark pagkatapos ng isa duwang semana napabayaan naman nga pila ta man gani ka lugar nga gin report man ba nagligad sang kumbaga kasagsagan sang clearing operation subong no nagbinalik naman nawatamat lang ang una atop lang nila gralapaw subong may mga hayog-hayog naman ang iba na matamat kung mag-start naman sila liwat implement pabudlaya naman ni sila liwat hindi mo ginaman igar nga amo man ang isa sa rason sang traffic action mar kay imbis nga dalan alagyan sa mga motorista ginahimo pa or ginaplastaran pa sang bisan mga vendors dira especially diri sa may bahin sa Central Market ginaplastaran pa sa ila sini nga mga baligya kag kumalagpatan ang may nagalibot nga mga taga City Legal Office sawayon sila tihakwato naman nila ang ila sini nga mga baligya masaylo naman sa isa ka lugar kung nagtalikod naman ganito mga nagapanaway ate amo naman pagbalik sang plastar nila kulang lang reduction mark sa ginatawag nga disiplina. Subong man, speaking of disiplina, may ara kita kadamo, nagid sa nakita naton nga mga ka-action, kauturan naton nga nagalakat sa dalanon, wala na nagasuktok sa face mask, kay ang rason nila, wala naman COVID-19, wala man sila tupad, o kung wala man sila sugata. Dapat, panamduman sa ganyara siya kang COVID-19, kag sundon ang health and safety protocol. Observation report halin sa Patrol Action Ida Naboso. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Radio. Salamat sa observation report sa ato sa ring patrol. Isa pa na utro man na ang bike lane na ngagin atuman nila dari sa maya sudad sa nga Bacolod. Aberantes ka magpatuman sa mga proyekto biton inyo man sa maayo be. Nga man may rason na mga taong pamangkuton na sa inyo kamanti kwarta na sa mga taong ingaston nyo da. Gamit-gamit man sa mga utok nyo pag may time. Nantawan nyo ba lang bike lane da? Bike lane, alagyan sang bisiklitas kilid sandalan. Ginbutangan sang marka para mabalaan nga alagyan sang bisiklita bike lane. Nagligad to nagbunumuno pa kamo nga pangkakasonyo da ang mga palarking sa bike lane, ang mga nagtuko distruktura sa bike lane, sugid man lang. Hindi ka maghalak at tinikal bi. Hindi nyo malang matuman bi. Ano bala kalaba sang bike lane diri sa pila ka mga mayor kadalanon sa Bacolod lantawan nyo? Tunturan nyo kung maghala ka mo pa tuman sa mga proyekto. Okay gid ang bike lane kaysa safety na sa mga nagbisiklita. Pero antes ka mo mag-implementar sa nagintunan nyo ay naway. Alantawan nyo ba na? Hindi makalabay ang bisiklita da kay may nagaparking nga gubaon nga salakyan. May nagpatukod sang kulo kapihan. May nagpatukod dira sang bulkitan.
Ting bisikleta malikaw wala nga lang man ang bisikleta manaog ba sa bike ya. Kagambalon sinununitang iya di kakasadi ho. Labi na sa mga nagabisikleta nga nagadali man. Oh, minilyon biya. Kwarta sang pumuluyo ang gingasto nyo da. Panumdum baka mo sa ibang dara nga proyekto nga daw alaman ka. Mga mo amo ni nga sahi sang proyekto ni daw wala-wala gida. Di mapuslaan sa publiko. Ginutangan nyo na guro Carabao Lane. Alas 5:31, Action Radio Philippines Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang D3 Bayo. Amo ning pinaka Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga sa live stream, iyak na lista na yung mga nagabonitor sa ato sa nga live stream hoa. Okay, si Ana Sinoro, hello, good afternoon. Ma'am Yvonne Boy, sir, good afternoon. Nagsumalon daan siya rin, salamat. Bakit Tribe? Okay, Maldin Barki sa kay Kimpoy Yolo. Kapamati ko na, salamat gid. Si Melvin Peñafiel, araman si Milail Oligo Ginatam Yauya, si Vanessa Stardok Matmayo Jinke Dialagdo, Noel Amarca Alex Bodteza. Ay ban balikan na dugay, stand by. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni Diya kay daw, daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo, dariya sa action si manager, suportado din tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang City Hall Report. Ibalauntang balita halin sa Bacolod City Hall, naroon ng pangabay ni Konsihal Gamboa sa Tagdumalahan sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional nga Bolongan. Action Dale sa Bacolod City Hall mayang hapon, please kabin. Action Marcy Councilor Gamboa ang isa sa mga opisyal nga nalarmas ning insidente nga duwa na kabeses sa bodra sa may West Tower sa Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital. Sa din may asang pasyente nga naglumpat Action Mark kag ginbawian sang kabuhi. Pangabay diri ni Gamboa ang preventive kag safety measures sang hospital para di na masulit pa ang kaangay nga insidente. Action Mark sunod diri kay Gamboa, lakip diri siya siling nga suggestion nga mahimo magbutang sang grill sa mga bintana ang hospital. Umpisa sa third floor pasaka Action Mark para malikawana ang kaangay nga insidente, ilabi na sa mga ward nga critical ang ginabatsyag sang mga pasyente. Kung madumduman pinakaulingan ng insidente na tabo nagdigad ng Sabado sa din 66 years old diri nga senior citizen nga lalaki ang bago lamang na operahana ang naglumpat sa may 4th floor sang West Tower. Aring tingog ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Higher floors, they should put up grills to prevent people from jumping out. Sa mga labo-labo, okay lang na, timukulma lang na. Pero kung sa mga 4th floor, 5th floor, you have to put up grills para to prevent sa mga amuning mga kaso. Okay, correct. Oo, that's true. May mga security measures na da sila, dapat may mga guards na da sila. Especially sa mga wards nga, easily mga but anyway, sa mga wards din nga kuan kayo oo, sa mga wards bala nga hold bala sang mga critical patients. Kasi mga desperate man sila mong galulumpat na mo. Sa mga critical patients dapat butangagin nila security kag butangagin nila grills. From 3rd floor up, may grills na. Action Martino, gani Councilor Wilson Gamboa Jr. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action na Dale, 5:48 Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa nga nakalabot sa Tagdumalahan sa nga Doña Corazon Locsin na Montelibano Memorial Regional Hospital. Sang una palanta nito nga aksidente, ginaktuhan na kontani, no? Pangitaan blas ang tikang, pamaaging hindi na masulit. Nasulit naman. Kaduwa na ka beses ni. Ang sahi sang trahedya. Alas 5:48, balikan ta nga to sa nga patrol na tipon nga report. With Action Eden na boss. Action Eden sa balik ka report. Please kabin. Action Mar, apat sa mga borders ng siyudad sa Bacolod ang bantayan sa Bacolod City Mobile Force Company sa mabot nga eleksyon. Sunod sa tagpamuno sini nga si Lieutenant Colonel Ariel Pico, ini nga borders among sa Ruwens, Mansiringan, Tabunan kag Sumag. Dugang pa ni Pico naghanda na personal sa piyak nga nagpadala pa sila sang 103 ka mga personnel para mag-augment sa Police Regional Office 6 nga ginpang deploy kaina sang aga. Palayag ni Pico, 120 naman sa mga nabilin nga katapos ng BMFC among i-utilize sa mga polling centers antes sa adlaw kag pagkatapos sa eleksyon agod masiguro nga hilway sa dinayaya. Balita rin sa patrol ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Radio. La 5:49 ang mga balita halin sa Bacolod kon halin sa Kapitolyo Provincial pa karon na lang sa bayan sang aksyon na farming line.
may mga talalupang doon man nga balita sa sang Kapitolyo man kay na nagpatigayon sang regional assessment para sa ginatawag nga SGLG, Seal of Good Local Governance, no? Gina-assess, gina-check, gina-edusisa ang mga local government units naton sa pungsod Pilipinas, alin sa probinsya, city, kag municipal level, pati sa highly urbanized city. Sang una, flagship program pa lamang ini sa nga DILG, pero tigin pasaran sa isa kakasuguan nangin layin na ni. No, ang SGLG Act diri sa pungsod sang Pilipinas. Mayo man kay kung pasar ka makakuha sang award, ang isa ka LGU maka-action, mayara sila sang incentives man mo nga mabaton halin sa ato sa gobyerno. Dumduman ko naliligad ka mga tinuig nga namo na sa mga lugar diri sa Negros Occidental, nakabaton sang pasidungog, nakabaton sang balor sang proyekto bla. Hindi ka pa na. Gina-check kung ano ang panggobyerno sa probinsya, anong mga programa, anong papalakan sa panggobyerno sa isa ka local government unit. Kay nari dari ang regional director sa nga DILG, si Juan Ingeniero. Nalabutan mo ito mga ka-aksyon ang ginatawag ng matamat nga kontrobersyal nga isabong. Mayara gali isang papel man dari ang DILG sa pagmonitor sang isabong operasyon sa Bogos nga Pilipinas. Sige, las 5:52. Yan nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang Panyawa. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action!